Attorney Katrina Trinio Kanya, kada quarter nagapatigayon sila sang ERB hearing nga ginabugusan sang election officer, city registrar kag Bacolod Schools Division Superintendent. Bangod sini hindi pa makabig nga registered voter ang mga nagparehistro magluwas na lamang kung aprubahan sila sang ERB. Ang ERB hearing sa Hulyo 19 ang ginalakipan sa mga nagparehistro humalin Abril tubtob Hunyo. Lakip na diri ang registration ni Anay 3rd District Congressman Albi Benitez. Mag-aumpisa subong adlaw Lunes ang simultaneous mass vaccination kontra COVID-19 sa siyudad sang Bacolod sa SMO Cagayala Mall. Sura kay Dr. Chris Sorongon, Deputy for Medical sang Bacolod EOC, magabalik na subong ang vaccination sa mall matapos ang assessment kag adjustment sa COVAC Council. Kasunod nga temporaryo ginsuspend ang aktibidad nagligad nga Sabado. Ang vaccination sa duha ka mall ang humalin Lunes ug Biyernes nga adlaw kag prioridad sa gihapon ang mga naka-register nga mga senior citizens kag may comorbidities. Ang Bacolod ang nakabaton damlag lang sa dugang nga 3,000 ka doses sa Sinovac vaccine gikan sa gobyerno nasyonal. Suno kay Sorongon nagahulat sa karon ng LGU kung pila ang alokasyon sa nasyonal sa nag-abot nga 20 milyones ka doses sa AstraZeneca vaccine sa pungsod. Sa record sa EOC tubtob Mayo 8, 12,433 ka doses sa COVID-19 vaccine ang nabakuna na. Ginaprubahan na ni Governor Bong Lacson ang plano ng pagpahamtang sa kaugalingon ng opisina sa Philippine Rural Development Project sa Provincial Capitol Building diri sa siyudad sa Bacolod. Suno kay Provincial Administrator Attorney Frank Diaz II, ini ang ipahamtang sa ground floor sa Kapitolyo nga sadto amo ang opisina sa Provincial Tourism Office. Dugang pa ni Diaz ang mga personnel sang PRDP ang una nga nag-opisina sa ikaduha nga panalgan sa Kapitolyo tupad sa Hospital Operations Department. Suno kay Diaz gintinguan sa gobyerno provincial nga matagan sa kaugalingon nga opisina ang PRDP agud mapasangkad ang lugar sang HOD office kag makaakomodar sang madamong empleyado. Ineng kabahin sa prioridad ni Governor Lacson nga mapasanyog ang serbisyo pang ikayong lawas kag malambot ang demand kag kinahanglanon sa mga hospital sa karon nga pandemya. Ang PRDP amo ang pinakadako nga foreign assisted project sa maragtas sang Department of Agriculture. Apektado sa COVID-19 pandemic ang paghakot sa basura sa siyudad sang Bacolod. Sir kay Neil Marcelino, Project Supervisor sang IPMCDC Waste Management Division, kung kaysa may guba sa mga truck kag bangod sang pandemya, may kabudlayan sa pagpangita sang car parts. Dugang pa ni Marcelino ang iban nga materyales ang kinahanglanon pa nga i-order sa Manila. Aminado naman si Marcelino nga may mga lugar nga hindi malabot sa garbage truck apang gilayon man nga ginatagan sa nagakaigong aksyon pinagi sa quick response truck. Sa panibago nga kasugtanan nga ginpermahan sa IPMCDC kag siyudad sang Bacolod, ginkasugtan nga 50 ka mga units sa garbage truck ang dapat magpangolekta sang basura sa siyudad sang Bacolod. Ang isa ang pandemic din mga Ang pandemic, oo. Sa mga ligat, although yung may mga breakdown ng truck, yung mga spare parts, minsan, yung isa na sa mga delegate, isa na-order pa naman sa Maynila. So, isa rin kahit supplier Kabahin sang payag ni IPMCDC Project Supervisor Neil Marcelino. Giinklaro man sang Department of Public Services sang lokal nga gobyerno sa Bacolod nga adlaw-adlaw ang pagpangakot sang basura sa mga mayor nga dalanon kag merkado sa syudad. Suno kay DPS Head Nelson Cirillo, duha ka beses sa isa ka adlaw ang paghakot sang basura sa mga mayor nga dalanon kag merkado, isa sa aga kag isa man sa hapon. Samtang makaduha ka beses naman sa isa ka semana ang schedule sa paghakot sang basura sa mga subdivisions sa rural areas. Duha pa ni Sidilio, nalakip sa bagong kontrata ang pagbutang sa quick response truck para maghakot sa mga basura nga ulihin nga ginahaboy. Ang quick response truck man ang magapadulong sa mga area nga nalipatan o kung wala malambutan sang garbage truck. Ang DPS among monitor Okay. ang performance sang IPM in relation sa kontrata nga ginpirmahan nila sa syudad. Now, ang tiriya sa aton sa mga main thoroughfares, daily ginaya. Daily. Oh. Twice daily sa aga may ara, kagahon sa gabi may ara. Now, subdivisions, ang subdivisions ara may schedule ina twice a week. Ang kabahin sa payag ni Nelson Cirillo sang DPS. Ginklaro sa Department of Public Services sang lokal nga gobyerno sang Bacolod kag IPMCDC nga maga-segregate o kon nga mga na-segregate nga basura gid lamang ang ginahakot sang garbage collectors. Suno kay Ramel Palalon sa DPS makaguba sa sanitary landfill ang paghaboy sa hindi madunot nga basura.
Bagod siniganyo sa BTS ang pumuluyo nga separar ang madunot kag hindi madunot nga basura. Pagpatag naman ni IPM CDC, hindi mahimo makolekta ang mga construction debris. Local Chief Executive nga nagapamaya sang mass gathering mga pangatubang sang kaso. Samtang gobyerno magabakal dugang nga oxygen kag remdesivir. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot na nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan walaton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga iratubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang Okay, good morning dira kay Jean Oy si Sir. Hello man kuno sa AFC. Kag si Ma'am Van, another 100 stars. Salamat gid Ma'am Van. Ikaw di ba sabi sa kay Lanskelt abi makila no? Basabi. Din man. Lanskelt makila. Good morning, Sir Boy and Ma'am Dorel. Watching live from Barangay Matabang. Kag-greet ko lang. Deleted happy birthday. Na-erase. Erase. Belated Action Boy. Mother's Day sa Makilan family. Salamat, Gid, and God bless you all. Kaya gina-greet man ni Ma'am Van si sis niya Alma Alvarez Gallo kag si One Ball Gallo, no? Hope you're doing okay kuno. Hindi kita malipatan ni Ma'am Van niya si Kwan si amigo One Ball kag si Ma'am Alma. Bali nila ni Sir Rupert, araman si Ma'am Alma, nagupod man si Ma'am Of course. Amo to ni si Alma gani kag si Kwan si Ralph.
Si Ralph ba ang nag-treat siya? Oo. Nag-absent gito ya si Ma'am Alma para nga Sa iya nga duty. Oo, sa iya nga work. That, Para lang nga very special. Oo, gin-cancel ang iya nga meeting. May meeting to si Madam Alma, gin-cancel. Para lang ma-meet si Ma'am Van. Tito ka namin, action boy, no? Yes, Kaya, tikita mo subong sister ng ilang kwan. sister and brother. Perfect. Michael June Season, ginag-greet naman si Victorio Happy Hison Jr. sa Deca Homes, Barangay Cabog. Romel Baydal, good morning man. Sige. Evelyn Nipomuceno, Angie Mihogwe. Watching live from Saudi Arabia. Kag si Kwan bala ng sa Saudi Arabia. Lienes Lizel, good morning man. Sakay Migota Phil Alonsagay dira sa Tokyo, Japan. Kagay Ma'am Eleanor Fukuda, good morning dira sa inyo. Sige be. Sila ni Ma'am Vanya hindi ugid sila malipatan kay buot din sila kaayo. Yes, buot din ang mga sawana. Nang magsawa na, buot gina yan. In fairness, Black and Boy, gin-cancel ang mga meetings para lang ma-meet. May meetings actually. Kay Tani daw available na sila kung weekend, but nag-meet sila weekday. So, gin-cancel. Ito ka namin ang Black and Boy kay mga fellow, bakulod nun. Yes, fellow Filipinos. So, bakulod nun pagid. Bakulod nun. Perfect. Ito ka namin lang kasi iba Kagdres na nag-meet sa Aksyon Radio nga kwan, nga mga programs. Dito na sila nag-connect na lang bala. Ito naka-help ang Action Radio sa ila friendship. Yes, no? of course. Correct. So good vibes lang taya. Mary Joy Camero, good morning man. Lito Dayap, Inday Livera, good morning. I missed going home na. Pagit siya sa Los Angeles naman yun. Si Ma'am Inday Livera. Mga Lakers fan sila gali kay Los Angeles. Ako din siya sa Los Angeles Lakers no? Galing may Clippers man Di ba may LA Clippers man? Sige lang, Ma'am Inday Livera, ka makapuli ka gid soon. Kaya ba I miss going home na ko, no? Okay. Sakay Teresa Lina Hakayaw, good morning dira. Kagay Jean Buerom, kag pare ko Arlene Buerom. Tamyo ko gali happy birthday si belated happy birthday kay Edwin Fideres. Halin kay Laila Fideres, ang iya nga misis ni nagapatamyaw. Kapon ni patan ko so lingko buwas na lang kay belated na lang Happy birthday, no? Sa kay Edwin happy Fideres. Birthday. Yes, Edwin Miranda Senior, bro Edwin, good morning dira and how are you? Kumusta ka na dira sa Minoyan, Murcia? Okay lang Ang mga amigo tada sa 303rd Infantry Brigade, good morning dira sa inyo. Yes, sila ni Sergeant Dikinya. Good morning dira sa inyo kay aga monitor man na sila permi mo. Okay? Kag sakay Nini Gatso, good morning. Good morning, man mother. Yes, kailan to siya Black and Boy. Yes. Bongacious. Si Kagawad Monico Prudente dira sa Inigaran, good morning. Kay Kagawad Belchor Baroka Rumbines. Yes, si Kagawad. Good morning. Nakapa-picture sa Black Aksyon Eden. Kaya totoo si Aksyon Eden mo. Kay Lieutenant Abigail Donasco. Baw, dahil niya text sa akon, message sa akon niya, Sir, cute gali si Ma'am Eden, no? Lingko, dugay na nag-cute siya. Tapos si Ma'am Donasco niya daw si Asunta. Wow, Asunta de Rossi. Asunta de Rossi. Si Guwapa na iya, taho. Pangkuha na iya. Mapidi na iya si Abigail Donascoya, si Ma'am Abigail Donascoya, mapustaan niya. Sa pagwapagwapa, bla? Sa pagwapagwapa.
Correct. Beautiful nga spokesperson sang NOC po. Yes. Kay Ma'am Van, nag-send siya 100 stars. Thank you Yes, so thank much. you. Kapilanan ka stars na send ni Ma'am Van. Kaya nag-humble action boy si Ma'am Inday Rivera. If I get to go home, can I visit you guys? I just want to meet you both. Kung allowed ako. Yes, Yes, wala ma'am. diabla problema. Pwede good, ma'am. Tolto, kaman di sa Action Radio office, ma'am. Amon station. So, welcome na welcome ka naman. Mahamba ka lang ako si Inday Rivera. Chris Vilma Treyes, watching live sa East Homes 3, Barangay Estefania. Good morning dira sa inyo. Sino pa kikiklata sa Estefania? Gani? Si Kwan, sa Kwan ba East Homes? Si ano bala? Si Ma'am Elizabeth Malaka Gamala. Okay. Di ba? East Homes mo na sa... Good morning. Ara na siya nag-monitor sa aton Action Boy. Edser Samdiente sa San Pablo, Laguna. TY ko no hambal ni Inday Rivera. At sige, standby na kita sa aton mga balita national. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:30 sa detalye na sang mga balita national. Nagpaandam ang Department of Interior and Local Government sa mga local chief executives sa posible kasong ipasaka batok sa ila sa kapaslawan sa pagdumili sang pagtililipon sa ila lugar. Sunod kay Interior Secretary Eduardo Anyo, kaso administratibo kag kriminal ang mahimo ipasaka sa mga local chief executives nga nagapabaya sa hugot nga pagpatuman sa mga health protocols. Abiso pa sang DILG sa mga local chief executives, ipatuman sang husto kay strikto ang mando sang gobyerno depende sa quarantine classifications. Sa guidelines ang Interagency Task Force Against COVID-19, ginadumilian ang gathering sa gwa kag sulod sa puluyan sa mga lugar nga napaidalom sa Enhanced Community Quarantine, Modified ECQ kag General Community Quarantine. Samtang 50% naman sang sitting o venue capacity ang ginapanugutan sa mga lugar sa idalom sang Modified General Community Quarantine. Bisan pa kasupisyente pang supply ginapreparahan sa gyapon sa gobyerno ang pagbakal sang dugang nga oxygen kag remdesivir nga nagpapatudoan nga nagabulig sa mga pasyente nga may COVID-19. Ginpayag ni Presidential Spokesperson Harry Roque nga antikang isa ka contingency in kaso magtaas ang demand para sa oxygen kag remdesivir. Nakaibalo na ang gobyerno sa mga dapat himuon sa nakaligad nga isa ka tuig nga ginbatuan ng COVID-19. Mas maayo sunod diri nga may nagakaigo nga supply, labi pa nga hindi man sigurado kung saan o matapos ang pandemya. Ginpahayag naman ni Health Secretary Francisco Duque III nga mag-abot na sa pungsod buwas nga adlaw kung karong adlaw Lunes ang 193,000 ka doses ang Pfizer COVID-19 vaccines. Sunod kay Duque, magluwas sa 193,000 ka doses. May masunod pang maabot nga Pfizer vaccine nga 1.1 milyones ka doses gikan sa COVAX facility. Sang kahapon lamang nagabot ang 2 ka milyon nga doses ang AstraZeneca vaccines. Sa karon yara na sa 7.5 milyones ka doses ang bakuna kontra COVID-19 ang nag-abot diri sa Pilipinas.
Ginpayag sa Department of Health kung DOH nga 8 lamang ang na-record nga nakabatsyag sang adverse effects matapos mabakunahan sa Sputnik 5 COVID-19 vaccine. Sa laging handa briefing, ginpayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere nga kalakip sa mga report nga side effects ng Russian-made vaccine, ang pagpalalakit sang lawas, palalakit sang pates ang lawas na ginbakunahan, rashes, palalakit sang likod, palanakit sang ulo, pagsuka-suka kag pagtaas ang blood pressure. Ginklaro naman ni Vergere nga ang tanan nga naka-eksperyensya sa mga nasambit nga side effects ang yara sa may nga kondisyon kag lunsay nakapauli na sa ilang mga puloy-an. Wala man sila nakabaton report nga may mishandling sa mga bakuna nga kinahanglan ibutang sa temperatura nga hindi magtaas sa negative o kon minus 18 degrees Celsius. Madumduman nga yara sa 15,000 ka doses ng Sputnik 5 ang nagabot sa pungsod sadtong Mayo 1. Ang mga ini ang gintunga sa mga syudad sa Manila, Makati, Taguig, Parañaque kag Muntinlupa. Ginalauman naman nga mag-aabot sa pungsod ang nabilin pa nga 480,000 ka doses sa nasambit nga bakuna sa pagtapos ng sini nga bulan. Ginatugyan na sang Department of Health sa Presidential Security Group ang pag-uli sang 1,000 ka doses sang Sinopharm COVID-19 vaccines. Pahayag ini sang DOH matapos ginmando ni Presidente Rodrigo Duterte nga ibalik sa China ang donasyon nga bakuna bangod sa kakulang sang Emergency Use Authorization gikan sa Food and Drug Administration. Suno kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, responsibilidad na sang PSG ang pagbalik sang bakuna bangod sa ilang ginhatag sang China. Madumduman nga nabakunahan na sang Sinopharm vaccines sanday Presidente Duterte kag Chief Presidential Legal Counsel Salvador Panelo. Target sang bago nga hepe sang Philippine National Police nga mag-recruit sang 17,000 ka mga pulis karon nga tuig. Suno kay PNP Chief Guillermo Eleazar ang nasambit ng kadamuon ang iabulos o kung ibulos sa maporap nga pulis nga pagkakakason bawon sa ipatuman sining internal cleansing sa PNP. Pagpasiguro ni Eleazar mag-aagi sa nagakaigo nga proseso ang mga aplikante sa mga kwalipikado lamang ang pagabatunon. Luyag sini nga kakason ng korupsyon, padrino kagang sistema nga palakasan sa ilang hanay. Magagamit man sa QR code sa aplikasyon para malikawan ang padrino system. Ang ato nga panguna nga Balita International, Balita sa Sports, Showbiz, Balita Espesyal, kagiban pa sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa aton Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na
na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Kay Aaron Sondon, good morning dira sa imo. Si Georgian Hunsay is also watching. Early pa siya daw ay sa mga political comments mo nga. May mga political comments na sa kita mo. May mga political comments sa mo naging mo sa political commentarist. Action boy, i-accept mo ko si Sir Leo Talaban, kinadya ka. Ay, gali ka? Sige, tanawin ko lang kay i-check ko, ha? Kag ano ni... Sige, Leo, no problem. may program ko, no? Ano naman? Program, may activity na to, guro, sa La Castellana. Oo. Balo ka, amo na siya ngakon. Amo na ta siya ngakon, nga bubut. Bubuit, gidya. Kumbaga, nag-ano sa imo, nag-update. Nag-hatag info. Sige, Sir Leo. Good morning. Kapati ka sa hambal ko, nga si Jordan Nunsay, political commentarist na sa... Pati sa Ay, iba niya ko di, political commentator. siya. Siya, political commentarist. Si Inilonggo, komentarista. Perfect. Bongga, sinong Georgian, gali na. Cory Vidaha, good morning. At least kabalota nga sa aton, siya ka monitor. Yes. Cory Vidaha, good morning man. Kay Maria Rivera Murayama. Kay good morning ko no, greet siya lang ang pinakagwapo niya nga tiyo. Peter Rivera Sr. Happy birthday. Happy birthday kay Peter Rivera Sr. Kay good morning. Kay Rene Gregas, good morning man. Bro Espinosa, Mary Joy Galas. Oy, Joy, good morning dara sa imo, Joy. Mga friends ko ni from Bago City. Sana all daw mo agad yung friends of boy, no? Friendship tayo nga daan niya. Grabe, kagaya ka Friendliness. Is the key to success. Is that friend? Hindi na education. Hindi. Friendliness is the best policy. Basta yung English teacher, di ka monitor ko na sa atin. Ano to mo yan? Friendliness is the key to success. Di ba? Success, ginayan yung mga plano kung may mga friendliness. Yes, correct. Plano kami malakas hinubaan. Di ba friendliness ka to? Success ang yung mga isda. Charot lang. Uy, nakalaw. Ay, klailaw. Mel Churita Ferrer, good morning man. Kay Angie Villa, watching from Muscat, Oman. Gusto mo magpakadto ka sa Muscat, Oman? Ay, pwede. Gid-action Pwede, boy. no? Wala ginang problema. Bisan diin lang. Matapos ng walang pandemya. Ate, sige, kitanay. Totoo, dito na takitanay. Dito takit tayo sa Oman. Sa Muscat, Oman. Okay, sige. Greg Hostiniani Puertas, good morning. Kagkay si sinugdan ng i-greet ko and belated happy birthday man. Nalipat ako. Sige lang. Homa Lumena, good morning man. Kay Teacher Romela Ilustre Arevalo, good morning dira sa imo. Amor Montano Alvarez. Benji Bernardes, watching from Citadines Hotel sa Pasay. Rainier Asumbra, Mayang Agaman, Warlito Milyama, Glycia Avlas, greet ko no Corporal de los Santos, Corporal Pasagdan, and Heavenly Grace. Joel Taratara. Okay. Good morning ko no sa staff ni Vice Gov Jeffrey Ferrer. Stay strong. Andy. Good. Morning all action staff gali. Especially kay Vice Gov. Abi ko na sa staff ni Vice Gov. Sige si Maria Rivera Morayama, sige. Sige ko na ambal ni Angie Villana, sige laton ta kamo din nga duwa. Sige. Sa Muscat Oman bala. Sige mama. See you mama sa Muscat. See you soonest. Damo kay imbitar bala sa aton mo kay ako ni si One Ball gina-imbitar man ko to sa Las Vegas. Ya kadto ka din no problem. Diri ka sa balay. Kay nya diri ka sa balay kay kun wala kami di ka tao di. Kay malakat sila. Mary Tizon. So ipunan ta na katon yung mga plitiness. Yeah, plitiness. Tanan. May mga nest na gini tanan.
Tanan na lang. Sige. No. Sino pa? Sino pa kaningin na great to usually man? Sir Mililio Ligo. Yes, good morning. Si Ma'am Mary Tizon, araman. Ara na. Nabasa mo na. Good morning. Kagawad wala balahon, good morning dira. Jeanette Delino, maing agaman. Si Kagawad, Milagros alit. Yes, Kita mo lagi niya may checking of attendance. Gani man. Action boy man. Like si Kagawad Mira Polidario, good morning dira sa barangay. Wala, may checking of Pahanapon. attendance man niya si Why na saya, galing kay listening always na saya. Sila ni Inday Gamay. Magalona. wala pa nagdako si Inday Gamay. Okay pa, Inday Gamay gapon. Okay. Wala pa siya magdako. Sige lang. Okay na. Pwede na siya cherry-per. Hindi ko wali pag ibili ni Migo One Ball sa Ilabalay. Dalo. Niya upod ka sa school ko. Sa school. So, ma-attend man ko sa iya school. Kali kay ka ma-attend kasi sa school ka, mahal sa tuition. Oo, kamahal sa tuition. Bulo budget ka man gawa Para sa tuition sa school ni Migo One Ball. Para may iamot. Sabi ko, anay, akong patawuhon sa balay. Boy, malakat kami, nilo ka na. Kala. Yung bantay da, Don't talk to strangers. Amo kita nabilin sa mo. Don't entertain strangers, Amo kita sa aton nila, don't talk to strangers. Galing kita nga Pinoy, tama sa aton, hospitable May mga strangers na yan, ginistorya na yan. Amutan na yan mo. Depende, kisa action boy, ma-feel taman kung ina nga tao, may mga intention or hindi. Diba na ma-feel mo mismo sa kagalingon mo. Correct. Te sila ni Ma'am Van, niya tour ka mo di Action Boy. Diri sa Minnesota, sa USA. Daw bata lang ta ni Henry si Matur. Sige lang, kay basti Si Noel Amarga pang-imbitar man na. Sa Canada. Nya, ako bahala, kadto ka mo di. Ako bahala. Sige lang, action boy, kay basti bala makalaga ako sa dason nga mga sinimana sa inubaan kag makaano ko tubla sa ubong. Kasi madus mo kag makapagbugta ko may gold. My God. Nakat na dayon action boy. Sige. Pabayluhan. Standby na sa matugang mga balita. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Philippine Standard Time, las 7:44. Kag sa detalye balita international, ginkilala naman sa Centers for Disease Control and Prevention kon CDC sa Amerika ang coronavirus ang mahimo man makalaton pagi sa aerosols o kon sa airborne. Ang airborne virus ang mahimo ma-inhale bisan masobra sa 6 katapak ang kalayoon gikan sa infected individual. Ang pagbago sa posisyon sa CDC ang suli sa nauna sini nga pagpati nga ma-infection sa natabo sa close contact o droplets kag hindi sa airborne transmission. Samtang bawal sa findings ng CDC, nanawagan ang pila ka mga eksperto sa mga gobyerno nga mag-issue sang bagong standards bilang pandam sa mga employers o kon kompanya nga magpatuman man sa madugang nga tikang agud mapalayo ang mga empleyado sa posible katalagman labi na sa sulod sa mga opisina nga wala sa nagakaigo nga ventilation. Sa balita sa patag sa magnegosyo, ginalauman sa masulod nga semana ipagawa na sang Department of Agriculture ang suggested retail price sa imported nga baboy. Ginpahayag ni DA Secretary William Dar, sumahon nilang presyo nga nagasanto sa nakasugdan nga taripa, kaupod ang mga senador karon nga semana. Sunod pa kay Dar, makikangot sila sa Department of Trade and Industry angot diri. Nakumbisa nga magpasulod sa imported nga baboy ang pungsod sa tunga sa pagdamo sang kaso sang ASF nga nakaapekto sa supply sa mga local hog raisers. Samtang gitpahayag naman ni Dar nga may magabot nga supply sa imported nga isda, utan kag bugas karon nga tigilinet kag nakakaigong nga supply sang maini sa karon. Sa foreign currency exchange rate, ang US dollar 47 pesos kag 78 centimos, Singapore dollar 36 pesos kag 7 centimos, ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 15 centimos. Kag sa ato naman yung balita entertainment, ginpakigbahin sa actress nga si Rica Peralejo ang naging eksperyensya niya matapos nga tapikan sa COVID-19. Sa iyang vlog, ginpahig sini nga hindi niya mapaktan ko ano ang matugas sa nasambit nga virus. Ginpasalamat na lang sini nga nagnegatibo ang iyabanang si Joseph Bonifacio kag kaupdanan sila pulian matapos silang ginpaidalom sa swab test. Nakabatsyag ini sang sintomas ng COVID-19 kang isang pagpangluya kag trangkaso sa tung Marso 18 matapos ang 4 ka adlaw sini nga gin-swab test siya kag nagpositibo. Matapos ang 12 ka adlaw nangin maay naman ang sitwasyon sa iya ikaayong lawas. Balita sa sports, gintambungan sang pila ka gatos ka mga atleta sa test event sa Olympic Stadium sa Tokyo.
Ginapatikan sa organizers ang among tikang para mahibaluan nila ang pila ka himuon nilang adjustment 3 ka bulan antes ang pagsugod sa Tokyo Olympics. Wala pa sang imbitar nga magatan-aw nga audience sa among stadium sa din didto manhiwaton ang opening kag closing ceremony sa tournament. Sa mga 420 ka atleta, kalakip ng siyam nga halin sa ibang nga pusod ang nagpasakop sa sining test nga gintunga ini sa aga kag gabi nga sessions. Kalakip nga nakigbayan sa 2004 Olympic gold medalist ang US sprinter nga si Justin Gatlin. Antes diri pila ka gatos ka mga petitioners ang nagpirma sa online petition sa paisolanay sang Olympics bagud man sang pamahog sang COVID-19. Balita espesyal! Alright! Energy! Action boy! Happy Monday, everyone! Happy Monday! And good morning, guys. I-greet ko lang on air bala si belated happy birthday kay Edwin Fideres sa halin sa kay Laila Fideres. Kahapon yung birthday niya, no? Ano na sila yun? Why na, nadula. Anyway, atong siling tabla kayo na nga kung mag-time makalagaw-lagaw kita Aksyon doors. Siling ni Ma'am Kelly Jelly. Nya halin kita kuno halin tayo sa Las Vegas, makadto ta sa Minnesota. Tapos sa Arizona, dito sa Phoenix, sa iya. Tapos kadto ta sa Canada. Then back to the Philippines. Wow, sana all. Amo to Jet setter lang. Doga jeep lang taga ni Action Boy. Doga jeep ka lang lao. Tapos mo sa Mandalagan, pabata ka. Tapos pa basilingan ka naman. Basilingan ka naman. Sa napit sa Libertad. Nakaamula na. Pero wala sa imposible, Action Boy. Yes. Malay mo i-bless. Amo na nga basa ko ni Ma'am Alma Alvarez bala. Kaya nga basa ko niya, saan ko diya makadto ya? Ingko daw basi ko na kuan na nabla na ang ano gani parang lang nga wish gani na ay. Kumbaga ano na Action Boy, pangarap na lang daw. Nya ay hindi ka magambal. Hindi ka magambal. Ako pa. Nya hubin ka pa. Ay. Nahubinan. Teka, ayan pa ikaw. Ayan pa ikaw. Nahubinan. Sige. Good morning man kay M Saboso. May agadra. Yes. So mo na. Hindi kita madulan sa Kagawad M Saboso. Good morning, Kagawad M. Smile lang ang pagpamati. Hindi naglimami akong tawag sa mong siya. Kagawad na. Sige. Sang Recreo. Sang Recreo. Pontevedra, no? Oo. Nakalakat na ko da. Action Boy, actually. Okay. Sige. Pero wala ko ito kasulod sa Manukan Country niya. Manukan Country ni Kagawad lang. Sige ni. Kapitan Dag. Hindi ito po kapitan. Attorney. Oo. Attorney Doug Pandan. Ang pinakabaskugan nga sa Negros Occidental. Correct? Sige. Okay. So, diri kita sa aton balita special Action Boy, aring mga napulo ka mga diskarte nga kinanglanon sa job searching, especially subong nga may pandemic. Diba? Oo, kay kadamo sa nadulaan sa English, job searching. Discard? Ha? Ano tuling mo? Dali lang kaya mo yung bago naman nga mga palaligban. Job discard. Diskarte. Ay, kalan. Managit. Hindi ka nayaw. Bayan na, Dorsey, baw i-disown, tagiga ko na muna itago sa akin. Wala ko din mamaya, siya lang na yung mamaya, so. Kalain. Sige, COVID-Action Boy, hindi ko na pagdaliga. So, sige. Anyway, Reaction Boy, ang mga discarte nga himuon ta. Himuon sa mga nagapangita, gali isang ubra, especially subong nga may pandemic. So, hindi kin madulan sa paglaom, Action Boy, di ba? Ang una, Action Boy, pabasko go ng imo nga trust sa imo kagalingon. Imo salig sa imo kagalingon. Hindi ka magambal bilang nga do hindi mo masarangan. Dapat always kay kuno mag-think sang positive. Pero hindi ka lang mangin positive sa COVID. Think lang positive. Think positive. Sa COVID, stay negative kita yan. Correct. So, ang Action Boy, ipabasa go no imo pagpati sa imo kagalingon. Kay the first thing gid Action Boy nga dapat o kung sino man nga tao ang magpati sa imo bala dapat imo kagalingon gid. Correct. Kung may tao man nga dapat magsalig. Kay kung wala ka man salig sa kagalingon mo, kabudlay kabudlay mag-apply trabaho, nga way ka mismo salig. Ate, anong imo makuan masarangan mo mag-amo ni? Amot gani sila doon kabudlay. Amo na yan mag-apply ka trabaho.
Yeah, I-try ko lang, sir, kung masarangan. Ya kay daw. Kala, inaw ko Kay daw wala ko no. nang isang naanad mo. Na. Ga-apply ka trabaho, Ito balon mo yang gawon. Yati ka balo ka mang luto, ga-apply ka bala no sa balay bala ka sa bahay, abi ga-apply ka sa bahay. Yati ka balo ka magluto. Ay, wala ko na iya kay do, hindi ko na kabalo kay do ang palabor ko bala to, hindi ko dinami ako. Ay, kasalig siguro ninyo. Oo, di ba? Yati ka balo ka maninlo. Ay, nako na lang kay daw ginakapoy ko na. Ya daw, daw Lasig balaga pala minho. Ako na, ha? Di ba, ano, Vino? Butang ko manilhig, kuya Blau maniling lang. Bisa daw ginahapo ko ya, ma'am. Oo, tindaw hindi ko na iya mag-amon na. Wala ka magbantay bata ay. Buta kung masakuan ko na ma'am kay natakaan ko daan sa bata kami magibe ya. Nataka. Di maano ka na lang. Di ba? Why ka gidya trust, why ka sang mag-apply ka man be secretary. Di syempre kung secretary ka, ikaw nag-schedule sa tanan nga ano, di ba? O, di ka bulo ka mag-schedule. Bulo, lipaton ko nga daan. Ano ka sa liga? Di ba? Ma'am, lipaton ko bala, ma'am. Nga kasi dito ka ma-remind sa mga appointments mo. Tiyan mo na, balda. So, dapat may ano kasi mo kagalingon. Yes. Ikaw mismo may trust sa yourself. Okay? So, next action, boy. Pasangkaro ng imo nga paminsaron. Hindi ka lang mag-focus sa kung ano bala sa kung matsyag mo do hindi mo bala masarangan. Na dapat yung pasangkaro mo kaya ko na iya. Kaya ko ni. Ano ko ni ma-explore ko bisa bag-o nga amo ni. So sa una sa second floor ka lang gapaninlo, kaya ko ni third floor mo. Diba? Correct ma. Yeah, na-promote na ko mo. Oo. So nadala ko panilig sa second floor, subong hasta fourth floor dala ko na. Grabe ang promotion. Fairness Action Boys, saludo ko sa mga amo na nga mga mapisan nga mga tao. Si Vicente, blada. Vicente man. Si Vicente, das dalom. Sa dalo, si Vincent. Oh, Vincent. Alines dalom, tas babaw ya. Panilo. Aga pa na yung sugata ko na sa aga pa ya. Pang wala na sa parapo na sa si Pabla aga pa. Good Vicente ah. Good job. Correct? Next action boy, Ariel, batunon mo nga magaliko ka man sa imong career road. So, kumbaga, diri kaya bisang una na, kumbaga, anong example nga work ang anandaman? Arab lang, ano ka man bala, kung ano ang imo nga, bigyan graduatean mo, graduatean. Ikaw na, kaya naman gamiton mo. Okay lang na ya. Graduatean mo. Okay na mag-istoranay kita diya. Hindi lang may butang sa strip. Correct. So, kung marabi ang graduatean mo, action boy, hindi ko tsaka. Nanga mo na, Ingin tapusan mo, be. Oo, persamon, mascom. Hindi mo syempre kung magsiling ka mascom, newscaster, news reporter, news writer. Pwede mo man accept mo sa yourself wala nga maliko ka sa ibang niya job. Kay kung ang goal mo gabi mag newscaster, news reporter, tigaling kay Hindi rin naman tama GRO naman to. Kasama Hindi kayo maliko ka sa ibang job mo. Hindi mo daw pigaw-pigaw di ang newscaster di tabla ma GRO ta kay daw. Do sa kalibod. Ang hadlaw. Kapin pa mo daw obligya ko sang beer nga may tissue. Hindi amo. Mas spokesperson naman tabi sa ano. Mas spokesperson tabi kay kundi si Harry Roque, spokesperson ni Presidente Duterte. Ikaw yung spokesperson kay Harry Roque. Ganun, kung di siya available. Ang spokesperson, may spokesperson pag dati ikaw na. Pwede. Sige lang. I-contact siya. Not an attorney. Ako ang spokesperson, hindi sa Bacolod. Not an attorney, I think you need a spokesperson. Ako lang mas spokesperson sa imo Hindi sa Bacolod lang. Sa Bacolod. Kay do ka lapad na nakaroon kong bilog nga Philippines pa rin. Tapos after sa akin, may spokesperson. May spokesperson ka man. Hindi ba ko available? Ikaw na. Correct? Pasa ko sa imo. Sige. Mga 2 oras ka, dasig. Boss naman ang iba na siya, boy. Okay? Hindi ka hindi mo madalagan, taguro assistant na barangay kapitan ay. Ha? Madalagan, kaguro assistant barangay kapitan? Ako na? Oo. Hindi na guro. Ikaw lang yun. Hindi daog ka na yung kayo mo lang yung posisyon mo. Ikaw lang yung mahimo. Assistant barangay captain. Hambal ni Dennis, ang spokesperson ko niya sang EFC. Wala pa ka-appoint. Wala pa ka-appoint. Wala pa ka-appoint. Actually, wala pa sang
wala pa sang election. na Wala pa. nagaganap. Wala pa. Sige. Nonoy Andan, good morning dira. Dumduma mo sa Nonoy. Oo, ang gitara. Yes, sila ni Johnny. Good morning dira sa taga Maninihona. Nagabaligya ko na sa pamilya Pateri dira. Good morning. Good morning, family Pattery. Good morning dira sa inyo. Pattery family. Si Pattery. Kagawan Milagros, Alit Action Bayara Yes, ara siya. Oo. Sige. Sige. Standby na kita mga ka-aksyon sa Action Hotline with Action Art Hupon. Ang inyo naman din news team. Aksyon, Dorel, Cabatu. Kag-Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo.